kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. COVID-19 surge kinapaabot sa marason nga bulan pero lockdown hindi na kinahanglan. Ini sunod sa kay Vice Presidential Candidate Dr. Willie Ong. May report si Nico Delfin. Tungod sa padayon nga pag-mutate sa COVID-19, hindi man malayo sunod kay Vice Presidential Candidate Dr. Willie Ong ang pagluntad sang panibago nga surge ukon pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa pungsod, kasubong sa natabo sa mga kaiping nga pungsod sa Asia. Maybe in a month or two, it's possible. Pero pag bumalik to, sana naman natuto na tayo sa 2 years. 2 years, di ba ano nangyari? Walang mapuntahang ospital, walang makuhang gamot, walang makuhang doctors and nurses. Hopefully in 2 years sana nagtayo naman tayo ng isang ospital, di ba? Nagapati si Ong nga hindi na kinahanglan ang pagpatuman sang lockdown kung may nagakaigo nga pagpanghanda ang national kag local government sa tion nga posible magsaka ang COVID-19 cases sa Mayo. Gusto natin syempre hindi lockdown. Ang measure natin, hospital, health worker, gamot, yun ang kailangan natin eh. Diba? Pag kompleto tayo doon, hindi tayo magla-lockdown. Kaupod ni Ong ang senatorial candidate sang Aksyon Demokratiko nga si Dr. Carl Balita sa pagpangampanya sa Bacolod. Suno kay Balita, dapat mantagaan atensyon sa pandemic recovery programs ang paghatag duga nga benepisyo sa mga nurses kag iban pang health personnel. Hindi man abi malayo suno sa iya ang posibilidad sang kakulang sang nurses sa mga ospital sa madason nga 2 ka tuig. Now, ayokong magising isang umaga na yung mga nurses natin ay either pipigilan para wag makaalis or maubos sila dahil they become the best choice of the world. So we want to take care of that. More scholarship for health professionals. We have to save those who have dropped out. Marami pong third year na give up sa nursing and other courses kasi mahal na. We have to bring them back to the mainstream so that their supply chain will continue. Hindi ako kukontra kung gusto talaga nila mag-abroad pero we have to ensure our supply chain. Ang pagtukod sang Regional Health Center sa pungsod ang kabahin sa mga prioridad sang partido sa idalom sang Isko Moreno Dumagoso kag Willie Ong tandem. Ginako man ang Ong kag Balita ang mga kabudlayan sa piyak sang resulta sa mga survey, ilabi na nga halos wala naman nagaupod sa ila si presidential candidate Isko Moreno. Pero pinaagi sa natukod nila nga health tandem, sila ang magapadayon nga magakampanya para sa ikaayo sang public health. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.